Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa Aton City and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa Domingo. Dire lamang sa Action Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong gihulat nga programa kung Domingo. Ang Istorya Espesyal, ini ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Dunga pa. Good morning. Do grabe ang energy mo sa buo. Dumi na batunan siguro nga bonus or nano dira, no? But anyway, good morning naman liwat Negros Occidental, syudad sang Bacolod. Ini naman si Konsehal Israel Ising Salanga sang Bacolod City. Ginaklaro ko kay mo kay message ako nga mga OFW and ROF nga kag LSI, returning resident and APOR, nga hindi taga Bacolod City. Tigis akong mag-refuse ka, pangakig bala mag-refer kita. Ga abal na dapat official ka, dapat sabton mo ni. Kinaklaro ko hindi namon masarangan kag waay kami sang authorities na nga mag-approve sa inyong mga request kay ang akong jurisdiction as city councilor Bacolod City lang gid. Otherwise, iba-ipass nato ang iban nga mga LGU sa probinsya sa No, why kita access eh. Hindi, I mean, iba-ipass naton kung intrahan nato lang. Intrahan ta. Tapos ang ilangan na request ba is ipa-approve. Karon hindi kita ka-approve. Hindi tayo bawal tayo mag-approve sang hindi iya ka syudad sang Bacolod. Do parehas na bala may tupad balay ka. Ginpasulod mo sa tupad balay nga hindi to imo balay. Sulod di. Hindi imo balay. So that's why wala. So tomorrow, holiday, August 30 is National Heroes Day. Extended ang pang bakasyon, Domingo. Yeah, long weekend, kumbaga, no? Galing kay siyempre Agosto subong kadamo sa mga prioridad sa kilastuhan before sa mga outing-outing nga ina, no? So anyway, importante makapulo pa huway kita tomorrow, makarelax kita, kag bilog subong nga Bacolod naga-monitor sa aton subong from Barangay 1 to 41, from Alangilan to Villamonte. Vista Alegre ang pinakalas, no, sa alphabetical. To Vista Alegre, good morning, kag sa bilog nga Negros Occidental, maayong aga sa inyong tanan. Mayong aga man sa station manager, no, na di mala mag-Banwan News Chief Action Rex Cantong, amo man sa tanan nga katapo. Sang Action Radio Bacolod, JM Oliver, good morning. Sa tanan-tanan nga malambutan sang signal, sang Action Radio Bacolod, live kita sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Good morning, Attorney Mark Steven Mayo. Comment sa pag-ulang o. Monitor gid siya ko no. Sir Alex Monteza, ang way gid pa huway kag monitor sa aton dire. Good morning gid Tito. And Tito Rued, good morning gid. Tito Rued Meliesa, good morning. Oy, Mayor may mangilimutan, agap sa nag-text. Mayor May, why na ko nakabalik sa La Castellana? Pero katahom sang iya nga pag-develop nga pag-improve sang turismo sang La Castellana. Medyo malayo-layo na siya compared before. Subong iya gina-improve nga develop ya ang turismo gid siya katutok subong dira sa La Castellana. Mayor May, malagaw kita dira may chimpo. Sila ni mga mayor nga kitaon permi sa social media, hindi kay sila ni Mayor Evelio Bing Lunardia. Hindi sila nga kunano, makita sila nga ganaog sa community kag nagaobra. Si Mayor Maymay. Nagadto ko to one time, ti siyempre gin-feature nato ng iyang tourism. Meeting pa imo iyaway pahuway every day. Amo man kakatabo sa kay Mayor Evelio Bing Lunardia. Especially nga libot nga libot. No, because of the vaccine campaign subong grabe subong vaccination campaign naton para maabot ang chimpo. Medyo safe kita diri iya sa syudad sa Bacolod. Good morning man sa kay John Dungon, Ami Precaloy.
mga pinamati ni sila. Mhm. Sa kay Victor Suso, Atty. Martigo, Romeo Subaldo, Adonalyn Gumata, Don Di Blanca, Preteng sa Fortune Town, Sota sa Japan, Pamilya Toledano, mga taga-Barangay 4, Pamilya Venus, kag Espanyola. Ay, si Kati Ahay na paswab na siya, scheduled na sa operation, kabay pakat nga magmayo ang Masis Jinky siya. Masis si Jinky Seya. Awa mo man sa akon mga classmates kay Victor Russo Freehill, Preteng Coach Arvin Gostillo, Pre-Liverpool, Nanay Milagros Pacheco, San California, Alasco family, Pacheco family, Pre-Jipoy, Pre-Gamo, Pre-Jisi, Kagawad ng Binyas, Pre-Bonbon, Winnick Taquizo Estan, Victoriano, idol ko ni si Estan, Michael Pula, Terence Scott Mueda, Noel Kag Chia, nung Sel Sodra sa may Patria Village, Kanot, amuman sa ako ni amigo sa kay Randy Fuertes. Good morning, da. Matsakudo, pinibugtaw, guro. Senyorita, Bacolod Pastries. Good morning, man. Yan ang classmate ko. Di na siya magitagan, Pang eh. family. Mandalagan, Ayala, Mandalagan, Lopez East, Kag, SM, SSM. SSM. Buta nung lipat ko. Okay. Anong mga topiko natin this morning? Damo-damo gid sa atong nga topic subong. Aton istoryahan ang bag-o naman nga protocol sang syudad sa Bacolod. Actually nagambal ko bag-o kay siyempre kada bulan galain ni siya. 15 days. 15 days. Maintain man siya or nagsaka or nagnubo, may pagbago ginagihapon. Okay, so announce natin dugay-dugay kung ano naman ang mga quarantine status sa syudad sa Bacolod Yes. from September 1 to September 30. Yes, ilawag ta na karon. At pila man sa aton mga topic kung ano nabala ang update sang ginapatigayon sa syudad sa Bacolod nga pang-vaccinate. Nami kay magluwas nga may duha ka bus nga nagalibot sa 3 ka nagapanguna Mobile nga swab. merkado sa syudad sa Bacolod. Hindi lang merkado ha, kapang swab man sila sa mga tricycle drivers sa kundi nga lugar nga hindi na makagwa sa ilang mga puluyan o kung hindi na makatag sa tsimpo nga magkadto pa sa mga vaccination center. Magluwas sina mismo ang LGU ang nagadala sa ilang nga programa o kung serbisyo sa BPOs naton. Mga company naton magluwas sa barangay. Grabe subong nga hanot sang aton nga LGU para tanan-tanan balo ka ang vision sinikuno hambal sang National ATF kung tanan-tanan ma-vaccinate na medyo mabalik na siya hindi man siya normal sa new normal. Hindi na amo na ka-stricto, hindi na amo na kasi siyempre ang posibilidad nga mapatay ka kung may vaccine ka layo na. Yeah, correct. Namo na siya. So ginatinguan gyud nila na ang tanan-tanan ila ma-vaccinate. Aton man istoryahan karon mga hatag ta karon sang tagsa naton ka opinion about sa gin-issue sa kay Jinky Pacquiao ni Christopher Min. Oh, isa lang ta karon. Sadya kutso-kutso naman eh. Happy birthday sa akong youth leader sa Punta Taytay, si Gio Giliana. Mga young people tada no kay nagka speaker ako ba every once in a while sa gihapon sa mga youth summit. No, so Gio, happy birthday dira no ang aton mga pamilya dira sa Punta Taytay. No, good morning dira sa inyo tanan. Okay, so wait lang. May guest pa kita? May guest pagi kita. From Medalya? Dugay. Si principal aton istoryahon kay kundi na nagligad nga mga sinimana. Ako nagligad gid lang nga semana. Ato na upod ang supervisor ni sa ng Bacolod City basta head sang sang Department of Education, Amelin Vargas, Amelin Gladys Sales. Si Ma'am Sales, superintendent. Superintendent. DepEd, Superintendent. Naupod na siya naton. Susubong ang aton man maupod ang principal sang medalya. Di man naugta sa grassroots kung ano bala ang gakatabo, ano ang ilang mga adjustment ginimo. And I think in connection ina siya sa Brigada Eskwela. In connection sa Brigada Eskwela. Kaya mangkot sa bunga ang Brigada Eskwela kaya mang klase, gina-maintain sang aton yung mga teachers, faculty members and staff, ang mga eskwelahan, ginagamit na siya as quarantine facility. At anytime soon, yung mga open na siya, at least tahong gihapon, tiyag preparado ang mga eskwelahan. Nami ito sang ipangatag nimo sa office na kinatuto ang mga teachers naton kabalo ni sila do pilato ka mga eskwelahan. Nagkatay ikaw sang pinta. Actually in partnership with Grace Pharmacy. Grace Pharmacy. Kay Thank Boss you, Ayan Sir Lo. Ayan. Boss Ayan. Thank you again, At Sir Ayan least, Lo. diba? Sang sa kundi pinta. Ginagmay lang man to. Ati okay. Uy, basi wayan na to ha, magdagsa to karon. Ay, lawag tamalan niya. For, Okay. So balikan ta ang quarantine status sang syudad sa Bacolod para aware ang aton yung mga pamuluyo. Ano bala ang mga estado sa syudad sang Bacolod sa September 1 to 30? Sunod sa National IATF, ang syudad sa Bacolod, dali pamati ka mo ha, ang syudad sa Bacolod, yara gihapon maintain sa General Community Quarantine Heightened Restriction from September 1 to September 7. Ina rekomendasyon sang National IATF. 1 to 7? Nabi ko, September 1 to 7. Isang semana lang. Isang semana lang. Oh,
So may tendency nga May tendency. magsaka siya, magdubo siya Magdubo. after September. Abi ko, September 1 to ano na? September 1 to 7. That's Ano- why kabalik ko amo na monitor tandaan eh. dapat ang mga tao ma-monitor gid ja kay perti gid ja ka budlay kung hindi ka ka-monitor abi mo Okay, amo okay. ni balo ka weekly 15 days 30 days galain ang aton nga protocol. Depende sa status. Depende Kag sa sitwasyon status. naton. Yes. I think we must be very thankful sa kita diri sa syudad sa Bacolod. Pasalamat kita ya. Because why kita ya nagsuffer gidya sa ECQ. Speaking, Remember damo sa mga parte sang Pilipinas, Manila, Iloilo nga nag-ECQ sila labig-labig gidya. Wala why transport, wala sang open yung mga malls and establishments. And this year. Kaluy ang kita diri mas kaya paano ya, that's why bla katahom gid sang cooperation sa syudad sa Bacolod. Tigsang pumuluyo. Hindi tayo pwede i-credit lang sa syudad tanan sa Bacolod lang. Nga of course ginimo man ni Mayor Bing tanan ni EOC headed by City Adamang, ni Vice Elcid, ni Kong Greg, kag sa mga members, sa mga doctors and City Health naton, hindi lang pwede i-charge sila, i-charge siya sa pamuluyo sa syudad sa Bacolod because nag-cooperate ang pamuluyo naton or else by now lockdown na ta. gindayaw ni Mayor Jerry Trenias ang syudad sa Bacolod. Ang ginimo niya nga strategy. Benchmark. Ang hinimo niya nga strategy. Hamak mo halin sa 100 plus, subong na panubo naman wat sa Bacolod. Kagabi, 31 lang ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod. 0 death kahapon. So ang natabo is gindayaw sang National ATF ang syudad sa Bacolod sa iya performance sa pakigbato sa COVID-19. Biskan si Mayor Jerry Trenias ng Muno, actually sa Western Visayas, gindayaw nila ang specify Bacolod and Negros Occidental. And ang himo nila suno kay Amang gina-share nila ang strategy sang syudad sa Bacolod sa iban nga mga LGU. Kaya ining away, hindi lang away sa Bacolod, hindi lang away sa Negros Occidental, away ni sa Bilog nga Kalibutan, away ni sa Pilipinas, away ni sa Western Visayas, away ni sa probinsya sang Negros Occidental. So tanan-tanan nga mahimo nimo strategy i-share kay para tanan-tanan manubo. Magdubo. Okay. Kumbaga pag ang ilangin comment ni Mayor Jerry Trenias nga kung ano man ang ginahimo ni Bacolod, i-pattern ta. I-pattern ta. Kay because dapat ginabuligan Kay Marlon morning. Kay bilog di siya nga Pilipinas mo. No, may nag-comment lang din ngo si Caloy Delgado. Ang ano ba doktor, niya? ako nag-apoy ako nag-arrive sa Bacolod after 10-day quarantine, yung wala gid sang Siranta. problema. Good news. Siranta na. Thank you. Now. I-topic na pagkatapos ni. Na okay. So 1 to 7, GCQ HR kita. Sa gihapon. So at least the while lang changes. So despite sang ina nga status halong kita sa gihapon. Correct. Pa-vaccine kita. Observe. The more nga may vaccine kita, the more nga dapat nag-observe kita sa gihapon sang health protocol. Okay. So kadto ta bala hindi ta ni makahalin-halin sa aton nga pagpangandam sa mga OFW. Kag ang aton nga mga returning overseas Filipino. ROF line sila mo. OFW ROF. Ang ROF sila nagagasto sang ilang lodging, ilang plate sa Food, eroplano, food, ilang na. Ang swab. OFW wagi na sa nagagasto. Dira pa lang nga daan, may kinalain na sila. Ari pagid. Ang ginreiterate kay ni Councilor Israel Salanga about sa family nyo bala sa Negros Occidental mo man sa Bacolod, imuno nyo gid nga ang syudad sa Bacolod hindi ka pang approve sa inyo SPAS kay hindi kami na power nga mag-approve sila kay ma-bypass namon ang Negros Occidental. Kay ang Negros Occidental GCQ ya, hindi sila heightened alert. So butsilingon, may mga patakaran ang syudad sa Bacolod nga lain sa patakaran sang Negros Occidental. Are. For example, kita sa Bacolod pwede tayo ka I don't know kung ang Negros Occidental hindi na lang magambal kay Amo na yan. bala. Pasimplihon ta siya. Kung ang address mo hindi taga Bacolod, why nega sulod sa system naton ang ila application? Amo na siya kasimple. So bisan nanhon pa ninyo ka-appeal sa amon, tungod wala ga-appeal ang ala nyo dire, hindi naman ma-approve. Why ka mo tingalan sa amon isulod? Kung Why ka mo address mo tingalan hindi mo? Bacolod, amo na siya kasimple. Ang iba nagamuno sila nga sir paano naton makontak, paano naton actually mga sir and ma'am. Gatingwa kami gapangwa ko subong number sa mga LGU. At least hindi ako magtawag, sila mismo matawag. Kung sige bala kay sa kaluoy nga gasala na balao. Ang dasig mag-approve actually si province. Headed by Sir Zephyr, dasig sila. Dasig sila. Kaya confused lang gini ang mga pamuluyo. Kaya abin na bala ang Bacolod na nag-gross isa lang. Pero dasig mo ng province Ang napasalig ko sa ila, gina-approve gina sa province. Yeah. Gina-approve gina sa Bacolod kag wala
almost wala da sang may nagakabilin sa airport. Mm. Kung ikaw OFW kay nakaplastar na iyan na nakauha mo. Mm. Kung sa mga ano paplastar. OFW, ROF, returning resident, and APOR, same na siya tanan sa gyapon ang aton yung procedure despite the change of the quarantine status. Yes, reiterate gyapon nato na ang sa Iloilo to Bacolod. Ang sa Iloilo to Bacolod. Ari ko sa Bacolod, bakit to ko sa Iloilo? Mangkot gid kamo sa kuhaan nyo sang ticket. Kay may mga lugar nga wala sila yung nag-require sang swab pakadto didto. Klaro, pakadto didto sa Iloilo. So ang matabo, ang laban nga reklamo is mga seaman mo. Oo. Makuha lang to sila exam pagkahapon mapuli. Paano ka mo kapuli kung way ka mo RT-PCR? Ang ginahimo namon, ang ginahatag ko nga idea sa ila, 2 days before, magkadtok plano mo magkadto sa Iloilo, paswab ka na daan dire. Kaya way ka man to kalambot 24 hours. Paswab ka na dire. Ang pagwa sa imo result, kaya 72 hours man ang iyang Bisan 3 kalugayon. days pa sila. Oo. Kadto ka dun sa Iloilo. Why rason ng Iloilo nga hindi ka pagbatunon kaya may RT-PCR ka. Kag wala rason ang syudad sa Bacolod pagpuli mo nga hindi ka pagbatunon kay may RT-PCR ka. Pero sila nga pagambal mo mapa Iloilo ko buwas, hasol kiti base mangita to RT-PCR. Kag definitely mangita RT-PCR ang Bacolod alas ka magsulod. So dapat RT-PCR ka na nga daan, no? Liwaton ko ha, saliva, baton. RT-PCR, baton, hindi magbaton sang antigen. Rapid test, wala. Yeah. Oh, hopefully may changes sa aton nga status sa kayong Iloilo, though ay naman increase ang ilang cases dito eh. So kabay patandi nga both LGU ma-agree na, no? Galing kay kablo ka, ang problema din sa Bacolod, sa Bacolod pasulod dire, ang problema tayo sa Mosinay. Damo sa kaagi bisa Panay from Manila. Amo nang agastrikta sa aton nga border dire. Ay, tol ka. Damo gaagi sa nga sa Panay through tapos malapos sa Iloilo matabok sa Negros. So ang tendency is kung hindi ta mag-strict sa border ta, delikado gid Bisan sino na lang makasulod. Oh, delikado gid sa gyapon. So, pero sige lang kahit hindi man ta nakakabudlay gid sa mga sitwasyon, pero kabay pa nga pag-change sa status sa ma-adjust man tani aton nya Sige. boundary status man. Pre, Meg JM, basi pwede na matawagan si principal Thank you so much. Antes si principal manglawag tanay. Rufino Era Gabino, good morning Action Ising. Mark, naga-monitor kami sa Andumanan. Bernadette Lacson, shout out. Familia Lacson. Mga grupo to na sa Paglaong Village. Shout si out. si Grupo Bernadette Progreso. amo nang aton da nga campaign manager. Shout out Grupo Progreso, Mayor Bing, the best mayor. Wow, verte. Bernadette. Maki May Ribadonia, good morning watching from MGMIS. Ano nisa? Grace MG. Foss. Medalya. Mayong Medalya aga ni. sa inyo, Sir Ising. Kag sa imo brother, Sir Mark. Kagwapo sa iya. Wow, thank you kida. Pero wala iya. Gindugang ko na lang. Yan lang, Kag kami sa na tanan lang niya, ba, City of Smiles. Paano malani? Happy birthday sa amon, Tiyay Belang Magbanwa S. Blaca. 57th. Happy birthday. Good morning. Oh, Sir Alex Montesa. Grabe ni Sir Alex. Arlene Hamelo. Good morning. Dayan May Lantape. Marikit. Andy Katubig. Pre Chris Noblisada. Good morning, pre. Christopher Masconyana. Berle Lipa. Eddie Laos. Willie Ame Gapilago. Christine Miñas Villalobos. Jomeli. Carmelo Garingo. Good morning, Sir Mark. Councilor Ising. Nonoy Makainan. Good morning, everyone. Watching from Mariano G. Medalla Integrated. Wow! Damos Galing na kabantay ang sa tao. buong. Si principal nito. Gaya tawagan na namon. Rin na si Sir. Okay. na. Padayon takaron. Jovi Munares. Okay. So, upod naton sa linya, sining aga, ang principal sang Medalla Integrated School. Si Sir, may gitsel ko yung lipat ko sang sorry kita. Sang first name ni Sir Herminio Remada Jr., Principal 3 sang Medalla Integrated School. Dira sa may Panukoy, I think sa may Panukoy. So ato ni baloon karon sa kay Sir Remada kung ano ang kung nagligad interview naton si Ma'am Amilaine Sales. Subong naman ang principal naman. Kay manaog kita sa grassroots, ano blaga katabo gid sa dalom. Kay siya giniya supervise sa mga teacher kag sa aton nga mga estudyante. Sir Remada, good morning. Good morning, Migo Mark. Upod naton si Councilor Israel Salanga. Councilor Ising, good morning. Bation ako, sir. Bati na. Loud and clear, sir. Sir. Sugod kami sa question na nakita ko sa inyo, sir, do excited ka mo.
nga magsugod Yes, na ang sir. klase. Ang iba niya ginapaminsan nila ni nga obligasyon. Sa inyo excited kamo, dumano na kamo nga magsugod Good sa klase. morning, Mark, and good morning, Councilor Ising. Hindi ta ba 'yon? Hello. Hindi ulihin siya, gaulihin nga. Okay. So, Yes, sir. sir, imasugod na lang kami sa amon pamangkot. Sir, saan ugid masugod ang Brigada Eskwela ang inyo nga launching sina? Kag paano ang launching sina? Kay hindi ka kadto estudyante, hindi ta ka ginutok dira. Ano ang plano? Anong matabo? Okay, so good morning, no? Migo Mark and Councilor Ising, no? Sir? But Dahil sa kay ma. Bayan lang, nagigaulihin. Bali, sir, ang Brigada Eskwela is a National Maintenance Week na, sir. Mhm. Nag-start August 3, no? Kag ma-end sa September 30. Mhm. Ang amon launching, ang division launching namo nag-held sang last Monday, August 23. Mhm. And then, ang aton nga school launching naman sa aton nga brigada sa September 2. Mhm. So, ang matabo sini sir, kay pandemic manambal ninyo. Mhm. Bali, may harap sa mga platforms, social media platforms na ginagamit naton para mag-launching kita. And then, may harap makita sang caravan or motorcade nga makalibot kita sa area naton, like sa aton area, barangay Pahanokoy, no? And wala lang yung sang contact, ma-recorrida lang aton nga mga research, nga papabalo lang ang komunidad, nga ang aton school nagahiwat sang Brigada Eskwela. Sir, question lang. For the information lang sa aton mga tagpalamati bala, no, nga bago lang yan nga aware sini. Ano ang pinaka-purpose nga ang nagabrigada eskwela ang aton yung mga eskwelahan diri sa siyudad sa Bacolod and perhaps sa bilog ng Pilipinas? Okay, sir. It is ang programa sa DepEd, bilog sa Pilipinas na nag-celebrate no, sa Brigada Eskwela. Sinyalis ini, sir, nga ang aton nga school year ma-open naman, no? Ma-open naman kita. So, before mag-open aton school year, nagakanda kita sa Brigada Eskwela para masituate naton nga ang aton nga eskwelahan, although kita no, ng tawag sini ng distance learning or blended learning or modular learning, but then dapat ang eskwela naton ready gid no sa sini nga school year. So nagapangayo kita Japon sang suporta sa aton nga mga stakeholders nga magbulig no preparar sa aton eskwelahan, hindi lang sa physical nga aspect but then pwede man sa mga material, sir, mga blended learning materials or support learning materials, and pwede man sir sa mga modular learning materials or modular supplies nga magamit sa aton teachers augment no sa kinahanglanon sa aton school. Although ang aton school may ara sa budget no para dire, but then minimal lang siya. That's why kapangayo kita bulig sa aton mga stakeholders para ma-augment ang aton nga mga kinahanglanon magpinta sa modules, magpakandak kita sa aton nga blended learning sa aton nga mga kabataan. Kag of course sa kontra COVID, no, nga mga materials like mga alcohol, face mask, gloves, amo nang aton nga ginahangyo sa aton nga mga stakeholders nga mabuligan man aton eskwelahan. Sir, antes ko magadto sa akong question, Agustinian kagid mo, matsyag ko. Yes, Sir Mark. Sos Mario Joseph Santissima. Sir Mark, lalagay kita sa una sa kaals ko. Nangin officer ka sa ano eh. Nangin officer ikaw sa ROTC. Yes, sir. Kadite ta ka, sir. Nako. Tingala mo So, kaka-batch ka mo, hindi? Hindi, sir. Ahead ka sa akon, Sir Mark, o ahead ko sa imo? nag-graduate ko psychology 2002. Okay. Ahead ko sa imo, sir, kaya nag-graduate ko 2000. Tingala mo. Si Councilor Ising, serve me kami of the night, sir, sa scholarship committee, Yeah. sa mga iyang mga engagement sa barangay. Kaya kita ko na siya. And si Sir Remada, isa sa pinakahubin nato niya principal. Isa sa pinakahubin. Kaya ang mga principal sa buong na-observe ko, gahubin. Kapahubin siya, bla. Kaya abi mo, sir, labay man ako, manumpat yun, sir, ha? Labay man ako, sang simple binamon sa elementary, kaya nag-grade 1, grade 2, grade 3 ko sa ABES, it was during that time, ang mga principal, dapat may tigulang ka, di ba? Kung mo sa una. So, kung ang mga principal, gahubin. No? Including ni si Sir Remada. Sir, mabangkot na ko ba, sir? Anong difficulty subong sang mga eskwelahan tungod pandemic siya? Kaya na-remember ko na magbrigada eskwela gani, damo-damo estudyante nga nagabulig mo.
damo-damo. Subong correct. tungod way na klase ga online na lang. Ano sa mga challenges nga tubang ninyo nga mga teachers, staff, particularly ikaw dira best principal sini nga pandemic? Muna sir, no, nang wala din siya sarang physical nga appearance ang aton nga mga stakeholders o kung mga kabataan nga dira sa school mabulig mag-conduct brigada, no. So hindi na pwede subong kay bawal sa aton ATF. Pwede sa sir kabulig through financial or donation nga i-drop box ang nasa aton nga eskwelahan. Mayroon kita dira nga mga personnel wherein ma-accept sa mga donations o kung ano man nga ma-offer nila sa aton nga brigada. Okay. Okay, sir, may pamangkot ko bala, sir. Isa sa mga problema sa karon sa mga public schools naton, hindi lang di sa Bacolod kundi sa bilog nga Pilipinas. Sir, ang kakulang sang wifi sa mga kabataan, kag hindi tanan ang may opportunity nga may ara sang mga latest na gadget. And all nga mga problema. Sir, paano naton masigurado, paano naton matagaan atensyon ang mga estudyante nga sila gid mismo mahimo, sila gid mismo sa module nila, sila gid mismo ang ma-attend sang klase. Amo na bla, sir, sa inyo nga part naman, kiti damo sa inyo mo. Kag kumbaga, paano ta ma-assure, sir, nga ang quality of education yung ma-deliver naton is just the same, di man guro mag-the same, gaya lain ang face-to-face katuluanay, but at least quality gyapon yung edukasyon na makuha sa mga kabataan naton. Yes, sir. Kung nadumduman ko, sir, ang hambal sa amon nga Defense Secretary, we cannot do perfect in this imperfect situation. So, subong kundi pandemic. Correct. But then, the DepEd is trying our best to deliver our mandate, no, sa amon nga mga stakeholders, sa amon mga kabataan. True. Subong sir ang plano naton nga dira sila sa aton nga eskwelahan sa MG Medalya. Propose kami subong sir pang blended learning. Before nag-implement kami sa modular learning. So nakita namon sir kung purely modular learning lang kami. Ang kabataan budlayan gid sir kay ang mga ginikanan nga daan nila sako man sa obra, budlayan man ang follow-up sang learning sa ila kabataan. So nag-propose kami ng blended learning. Ano sang blended learning? Combination isa sa both RBI, Arab Language Based naton instruction, ang aton nga gamay nga online kung may kaya sang kabataan. Nice. Kag offline, no, ang offline. Ang offline ang isang i-save naton ang mga modules sa OTG, no, kag panghatag sa aton nga napilian nga mga kabataan. Not all sir nga kabataan ma-blended learning. So among the enrollees, for example sa grade 3, among the enrollees, pangitao naton dira ang mga may ara sang gadget lang, no, may ara sang gadget lang. Kag i-enroll dis naton sila under sa blended learning. Para sa mabuligan gid naton sila follow up sang ilang mga activities, ang ilang mga modules. And then, ang iba niya sila nga hindi kaya or wala sila sa mga gadget kid, maano lang sila ma-modular, still modular learning sila, kuwaon lang module, then follow up sang teachers, ang ilang mga parents as to their questions through GC. May group chat sir ang kada learning areas or subject sa ilang mga parent, no, kag sa advisor. Nga kung ano ang pamangkot ng parent, automatic maka-answer na yun ang aton nga teachers through group chat. Sir, excuse, ikuan ko lang, insert ko lang. Sir, anong kakatabo ang mga ginikanan ang gakuha sa module dira sa school, tapos kung matapos sir. nila, ibalik nila, or ang teacher ang nagadulong sa ila? Sa aton sir, di subong ang practice naton sa MG Medalya, may arang kita sa schedule wherein ang aton nga parent ang makuha sang module sa aton nga eskwelahan. Pero ang tamang high school naman sir nga 15 and above, gina-allow namon sir nga kung pwede man siya kakuha sa module sa aton. By scheduling na sir para hindi magdamo sa eskwelahan. Okay. Sir? Tapos sir, pwede man na isa ila lang anay balayang ilang nga module, kay hatag naman kita sang assessment naman niya mula naman niya nga papel, nga ma-answer naman niya sa assessment ang atong bata. Okay. Sir Remada, madamo gid niya salamat sa imong time ginhatag sa aton. Damo-damo dira monitor kuno sa pahanok ko naga-message diri sa akon. Sir, finally, before kita mag-end sir, ang imo panawagan kagang duwa lang sa pahayon nato na. Number 1, imo nga panawagan sa sining brigada eskwela. Number 2, ang imo mensahe sa tanan ng mga teachers nga nagasakripisyo para sila mga estudyante sa sining pandemic. Okay, so
Saliwat maayong agasangan sa amon nga pinalangga nga superintendent, Madam Ameline Gladys Tales, aton Assistant School Division Superintendent, Sir Peter Galimba, aton duwa ka chief, si Ma'am Janine Navarro, si Sir Greg Moyani, and to all the supervisors no sa aton division, sa amon nga Public School District Supervisor, Doc Ma'am Corina Guanzon, and all the teachers no ang mga amon gid nga teachers nga grabe gid no heroic act gid ito ang ginahimo sa aton mga teachers diha sa MG Medalya kag sa aton man nga mga parents kag sa mga kabataan sa aton MG Medalya. MG Medalya is actively support and joined in this year's Brigada Eskwela 2019 with the team Bayanihan sa Paralan. Ang local team naton division-wide Dagyaw para sa eskwelahan. Indeed, this is the best time that we strengthen our partnership with our stakeholders to ensure the continuity of education amidst this pandemic. We invite everyone with this bayanihan effort. Opdinyo kami sa pamilya MG Medalya kay para tanan nga bata masadya baskog nga garangkada. Ad astra per aspera, tari sa medalya, magbrigada kita. Kag sa inyo man nga duwa, amigo ko Mark, Salangga, and Councilor Ising, madamong salamat sa sining oportunidad nga nitigaan nyo kami makapasigayon man sa amon nga handom para sa MG Medalya. Madamong salamat, kag maayong aga sa tanan. Wow, thank Wow, you! thank you so Ang much, ating sir. Principal Sir Herminio Remada Jr., MGMIS School Principal 3 dira sa Medalya. Thank you, good sir. Mabuhay ang tanan niya mga teachers, no? Sa Bacolod, sa Negros, sa Bilog ng Pilipinas, nga nagasakripisyo para sa ato yung mga kabataan dire. Thank you, sir, and have a nice day. Salamat! Okay. Thank you Grabe, so much. speaking of teachers, sa DepEd Subong, grabe man yung sakripisyo sa mga tao, no? Hindi magwanta mo. Sa module bala, no? Kita ko damol, I mean, you know, sometimes kung kita nga ginikanan, bala akong mga utod sa mga kabataan, mareklamo kita sa sistema sa pag-eskwela, sa aton yung mga bata. Kung pisaron ang bata mo, isa duwa lang na sa balay mo. Ang inaitsindi sa mga teachers, bilog na klase, 52. mag-50 na sa sobra. Amo nang itsindihon mo, hindi lang isa o kung duwa, no? So if a parent is complaining, no kabudlay mo ni subong man, how much more ang mga teachers naton? Namian ko to sa imong one time may muno ikaw about sa teacher. Kung maka-remake siya sa bata, maka-mano Yeah, sa mga teacher. yeah. Explain. Oh, ang teacher can make or break a child. Ay kung pisaron ta, ang sang may klase pa nung, laban niya chimpos ang bata ara sa eskwelahan. So mga Okay. teachers nato niya, parent kini sila ya, second parent kini sila ya. Kaya kung observe hebla, may eskwela ang bata sa aga, mahaw na siya mag-eskwela. Pagabot niya tuon kadali kag magtulog. Meaning ang adlaw ya kag ang values ya ginamold na sa eskwelahan. So that's why we are praying for our teachers nga itagaan sila ba patience and understanding nga mag-guide nila ilang mga kabataan. Because whatever ang i-approach mo sa bata, paano mo siya pa disiplinahon sa eskwelahan will reflect and affect his future. So, Correct. God bless, mabuhay sa ato niya mga guro sa bilog ng Pilipinas. Correct. Kag siyempre, kung ang mga teachers, kung hindi nila patagaan second shots, balo ka may mga estudyante nga para sa akon mo sa una, nga dungol-dungol, gid ba? Laban bla, absent. Pero, hindi na gali ma-determine kung ano ka sa ulihi. So, dapat tagaan mo gid permit tsansa, kung mahimo pa lang tsansa hasta sa maximum level gid ang aton mga estudyante. Okay man na may mga teacher gid man nga medyo gambal sila nga hindi kina siya worth. Kaya hindi na siya alam na nasa wala ginahimo ang ginapahimo ko siya tamaran and so whatsoever. Gina-fail nila. Pero may okay gid man ako nagamuna. Pero hindi mo bala pag ilambot sa point nga ang bata dunuton mo bala. Nga daw iga mo sa limit ya. Oo. Nga hasta ka lang di amonta ka na kiti para Yeah. magano ka. Because we'll never know ano gina-undergo sa bata. Correct. Ina lang we understand nya may ara gid ka linit gid kakapo i-deal ba sa mga bata Siyempre. lang nga dungol-dungol kay supposed to be ang values iya responsibilidad sa ginikanan mo hindi na iya sa teacher mo. Hamak mo bata mo pabayaan mo bayan mong batasan pag abot eskwelahan teacher ang masakripisyo didto. Correct. But ang aton nagid appeal no ang plea gid sa mga teachers because ang bata ang life hindi man niya
hindi man niya fix na sa future mo. correct. Whatever ang values sa subong, pwede mo na i-change. Correct. Through sa pag-motivate, through sa pag-inspire sa bata. Because regardless ng iyang difficulty kag challenges subong, kung natagaan naton natanom tabla maayo bla nga vision ng bata, sa uli ang future tahom na siya. So dako sa contribution sa mga teachers naton. And speaking of teachers, malumpat kita kay Jinky Pacquiao. Dahil layo-layo from teacher to Jinky Wow. Pacquiao. Ano tong issue mo kay Jinky Pacquiao? Wow, grabe ang O segue, di ba? Segue. Kaya titsura ni Jinky Liga do teacher man. Sa katahom-tahom sa iya kato ka formal sa iya katama. Teacher nga gabayo, 2 million. Pero you know ang mga teachers wala are group of people nga very decent na sa tulokon. Uniform nila. Aside the fact that teachers sila ha, pero ang 'di ba may uniform yang pangbangko, may uniform yang panggobyerno, may police, but the teacher nato mo ni sila black to ka mga decent, and that time ang Jinky Pacquiao, yaman siya connect blaw. Ang Jinky Pacquiao do ka formal gid siya that time. Ano tong issue mo ka Jinky Pacquiao? Hindi amo ni aton mahatag ta aton tagsa ka opinion. Teka hambal ni Christopher Min, boy ning sungad na isang bahay ni. Galili ko gid. Kaog ta siya nga untimely kuno ang pagsuksok ag pagflaunt ni Jinky Pacquiao sang iya nga bayo nga damo-damo sa Pilipino nga gutom. Pandemic, so on and so forth. So dapat kuno sensitibo dapat si Jinky about sa gira pang suksok amak mo ang iya nga bayo all in all is 2 million. Kung kisa may harap pa na time nga ginlantolan to kagabi, ang pantulog ya Louis Vuitton 250,000. Pangtulog ha. Diyos ko. Diba siguro ang ibang sikanan ka sa lakyan na. Pagkikay guro lupad sa iya. Sa Pero at ano ganda ang ako niya opinion naman is ikaw anay. Ako naman niya opinion niya. Balo ka mo. Din pa nga budlayan ni nila. Sa tagpala matita ba si may opinion man kamo comment sige, lang kamo go, sa go, Facebook go. Comment ka mo sa Facebook ay basahon ta. Yes no? Siya na ibang topic, hindi ta naman tandog, pero sadyan eh. Amo niyo, din pa nga budlayan ina nila, ang banaya sina, amo na bala, blessing na mo, ang banaya sina, kita mo tsura ni Pacquiao, pagtapos ang hampang, ang mata diyo may dugo sa sulod. Iway ta kabalo ko na nung epekto sa utok kes na. Inong epekto sa bilang kalawasan is na ikaw bla pa sumbag bla ka 120 ka bilag one time. But silingon gin pangabudlayan asang tao. Kung ano man ang i-enjoy niya, nagalin man na sa pigado. So, mo na bla. So ang imo ya dapat wa tagan halabtan. Dapat pag gusto ita sa kaya na do ka mo na be. Although may point man sa, pero tikinanglan mo gid erase ya nga amo na. Kasi sa una, mas mahal pa tong bayo ni Jinky. Sa una, 2.3, 2.5 million to ya. Subong nga na ito na lang, nagreklamo kay mo iya. Kung kisa nga daan mo ni mo, may angot man nagyapon sa politika. Kahit dako gidang may mga huring-huring, at hindi man na huring-huring, nga madlagan presidente si Pacquiao. Damo suya, damo hindi magpati. Ay, nako, bisan hindi ka magpati, Pacquiao is Pacquiao. Your opinion is your opinion. Hindi na siya maigo sa opinion mo, kay bilyonaryo na siya, imuya hasta ka lang gidapon sa opinion. Amo man nakon da. So ako ya, bayan ko sulaya pamilya ni Pacquiao, bayan ko pinangabudlayan. They deserve it. Okay. Now, ako ya, kung patulukon mo, correct na siya. Iyan na ya, no? Pero ang ako niya kasi patiyara man niya kay Jinky Pacquiao. I mean, you know, una way man naging kawat, pangabudlayan na sa pamilya. And during that time, very down si Manny Pacquiao, harap man si Jinky sa likod niya. And check na lang hambal mo, she deserve all what she has today. Kaya ilan na ya. Lain lang kung kinawatan na nila o kung from you know, lain na siya nga paagi, but pangabudlayan na siya. The only point nga nakuha ko siguro ang point ni Christopher Min. Si Christopher Min, buhi pa niya sa gali. Di siya ka programa. Anyway, nabasa. Nagibot mo ka. Di ba, last ko na siya nakita sa Showbiz Linggo. Speaking, kung isa mo naman kung gusto mo mangsikat, manghilabot ka sikat. No, but anyway, I think ang point lang man ni Christopher Min, nga, you know, isa sininga chimpo lang nga, tanan nga suffer, tanan pigado, tanan wala obra. Nablang, you show siguro, ang gusto ya siguro, you show sympathy and empathy by trying to be more humble, by trying to be more modest. Especially, amo nyo ang punto kay sa mo sine. Of course, it doesn't mean yung masusukad mo yung lapat. Ang point lang isa mo sine. Ang namin niya guro, i-share ko lang yung sentimento. Ang namin niya guro, blang, di ka ba lang matatanan niya luxurious sa imong life? Kabalo, wala naman din, nga isa ka mo sa pinakamagaranon sa bilog ng Pilipinas. But,
since damo ga look up sa inyo, damo ga idolize sa inyo, damo ka mo fan, inabalang we instill the spirit of being humble, being modest, being down to earth. I think ako niya perspective I think amo nang na-tribe lang simpatiya ta na sa subong, pwede ka man lang suksok nga tahom ka nga hindi amos nakamahal para at least hindi man tiya mag small block pigado ka amo na gito niya kadimala siya nga ako ya do hindi ko kabakale sa ang relief. Though I think amo naman ang point ni Christopher Min. Okay, Kagkung ako be sa case managing be, inabalang galing di mo to sa Las Jinky. Yabi mo, ang lain to ya, ang media ya, kaya ang group may mga group of media to ya sa US ya, nga evaluate sa ibayo. Kita mo nagsabat siya sa Instagram. Si Jinky nagsabat siya. Sila nga amo ni ang ginimo sang mga tao nga wala sang may nagakatabo sila kabuhi. Kay nga hilabtan nilang kabuhi isang iban. No, hindi mo na mabasol because public figure sila. Oo. Tiyan mo lang to yung sabat sa Insta ya. I mean on the other hand public figure ka mo tendency bumatayan ta ginaya. Public figure ka mo example na mention mo kagina base madlagan pa si Manny Pacquiao presidente. So as a woman, as a wife, syempre ikaw ang kaakibat yan ikaw na sa tao sa likod ya. And if kabalo ka naman sa culture sa Pinoy, lang kita mo si Imelda ganit pinakadamo sapatos politically criticized to before sa iyaman. Nga kung pisaron mo tiba si ang iyaman to iyaman to pinangabudlayan but Filipino culture expect kita premiya nga you know we love ape, we love ang mga underdog. Ang muta ng attitude sa Pilipinas mo. So the more nga you are being simple and humble, the more nga do sympathetic sa pumuluyo. Ariyo ang imo ba na senador? Ikaw ba vice-gobernador? Nagkadto ka mo karon sa iba niya pungsod, ginrepresentan niyo ang sa bilog nga kalibutan ang pungsod Pilipinas. Correct. Perte ka mo ka proud. Ano expect mo sa tao nga perde madaog sa 1.2 billion? Ano expect mo ba yun sang saway? Alam mo? Correct. Dapat. Exactly. Nila na ari pa isa ka point. Ambot si Christopher Min sa bilog niyang kabuhi, masunod yung ginimo ni Pacquiao. Kag sinuman niya politiko, kag si sinuman nga opisyal tasang pungsod. Kada din magkadto si Pacquiao, gapangatag niya kwarta. Doon mo mula gid kay Christopher Min. Way ba na? Gapangatag niya kwarta. Sa kalibo. Correct. Kamo kabalo ka muna, wala sang sa history nga nangamos na. Anyway, karon nga nag-enjoy sila sa ilang ginano muna. Correct na. Ang lesson di siguro nga kita kada isa sa aton ano bata mo diri ang one thing nga ma-learn naton diri. Kung ako ako makoton mo sa issue ni Subong, one thing siguro is let us always try to do our best sa pag-struggles ng pandemic, mga budlay tatudo because whatever mayara kita basta pinangabudlayan tawag it problema. Second, hindi ta dapat re-evaluate ato yung galingon at the same time. Now is the right time nga ipa-feel ta sa community that humility wag gid mo dula sa imo kung maging humble kita. Third, correct. Ligawan ta ang pagpamantay sa pareho ta. Correct. Inabalang let us celebrate the success of our neighbor, correct, of our office mates, of our friends. Kung anong na-achieve nila, i-develop ta sa heart ang happiness para sa ila. I-reiterate kita, amo ni opinion opinion ni Councilor. May opinion na di, Not necessarily inyo opinion. Okay? Si Christopher Min ang bayo ni Jinky. Nakita ni Christopher Min ang bayo ni Jinky, pero wala nakita ang 1.3 million niya relo ni Duque. Hambal ni Carmel. 1.3 million ang relo ni Duque. Wala ko yan. Si Senador ang bato ang iya nga relo bla. Ang citizen yung ganirong spelling pa yaho. Joke lang. Original niya regalo na sa akon ni tita. Okay. Ano pa giti ang mga comment? Ang nami lang dibe, balo ka ako niya hindi niya not necessarily nga inyo niya. Kay tanan-tanan tiya may tindog mo. May edad na ta. So kamo may araman, kami may araman. Gali amo lang nagina-plastar ko lang. Hindi talang tani bala pag-insultohon kaya tigdamo ko insulto kaysa kay Pacquiao nga kung kaya yan kung pwede siya bala sa nga posisyon. Diyos ko, damo na presidente si Marcos nag-agi na. Alam-alam ang ekonomista, si Macapagal Arroyo nag-agi na. Anong natabo sa Pilipinas? Si Noynoy, alam-alaman. Anong natabo sa Pilipinas? Why na comment? Damo-damo. Duterte, na-solve ang mga problema. Why issue? Binsin, o dapat bangkon mo may issue. Amo na bala, galing kayo naluoy lang kung kisa kay Pacquiao. Kaya gina-insulto nga hindi alam. Tika ikaw alam, din ka. No, ang point mo sa no, normal na iyang mag-express kita sa aton yung mga opinion because kung pisaron gid naton, it is through
our opinion and reaction nga Correct. nagabalance ang tanan. Correct. So ang criticism tandaan that is Part. part. Kablo kami duwa ka criticism. Official siya eh. May constructive criticism. Kag may criticism yang halin gid sa kontra. Correct. Ang nagabira dira ya. So ako personally Namin na hindi ka lang dito mambira. Hatag ka lang si mo. no, pero ako personally, na may magbasa sa mga criticism. Correct. Sa mga Learning na dira ba? ka ma-learn, dira ka ma-discover. Learning na. Sa Facebook damo ka mabasahan nga information nga like ita sa probinsya. Uli hita ti permis sa impormasyon kaya sa Manila ka katabo ang tanan mo. Correct. So ang mga reaction sa mga tao na i-enjoy mo gid na siya. Although masakit-sakit na siya basahon, but through the opinion of people, dira Correct. ka gakwa sang mga information. Kag siyempre, ga wide man ang imo nga paglantaw sang base to sakto sila. That's why nga pirmi ko gina-reiterate, ang amo niyo opinion, not necessarily inyo opinion. Araman ka mo, may ara man kami. Nami kita may discussion karon kun isa ta karon ka bandwagon, para riyo ta tanan kundi boring man. Nami gid from time to time may discussion. From Arnold Ibanez, correct. Yatong comment na dula. Anyway, regards to batch 76 sa Bacolod City National High School. Tasaset, good morning. Uy, si Turued Miliesa, COVID case kami. 8 sa facility namin. Turued. Okay, Tito. Pre Arnold, gamamati man si Pre Arnold. Yeah. Gamamati sa kuno. Uy, nagpa-greet si nung Eric Magbanwa, happy birthday subong kay Miss Tina Rodero Libuon. Ang Mayon. mapisa namon nga barangay secretary sang barangay Pahanukoy. Happy birthday! Okay, so okay ka na kay Christopher May. Nasolve na itong imo nga issue sa iya. Okay. Uy, mako issue sa iyari man mga issue. Good morning and happy birthday man kay Tintin Templa. Ang upod namon dira sa utod yun dira sa Sanggunian Panlungsod. Shamay, Padio, Sir Toots Coral, happy birthday. And ayan, si Kakampi Ray siya sunong. Oy, pre, good birthday morning. man. No, Karen. Birthday ni Re. Oo. Karen Happy birthday, pre. Kanyadatan, happy birthday man sa imo. Ayan. Okay. So, again, ang isa sa mga lesson nyo dapat ay learn dire sa Kajingi Pacquiao nga pagpaningwa man kita para ma-enjoy taman ang ato niya kinitaan. Second, let us celebrate the success of our colleagues, no? Kung may kita ka tas biyak balay mo nga doon nag-asenso, pasalamati, kag i-pray nga damo pagid ma-asenso sa palibot mo because tandaan tagid permi masadya ang pangabuhi kung tanan ginabless sa palibot mo. Correct. While kung ikaw lang ang ginabless, kag ang piyak mo dayaway ginabless, tendency mamantay na siya, hilabtan niya ka na, bantayan niya ka na, saskuhan niya ka na. So that is why i-develop ta sa heart ang habit of praying sa aton mga isig ka pareho. The more nga ginabless kita tanan, the more nga ginakaluyan kita tanan, the more nga mangin malipahi hindi siya nga environment sa aton. Kay Ma'am Star Mayo, good morning. Good morning. Star Mayo. Michael Pula, pre, good morning ba? Ginano mo gid ba nung Jeff? Nung Jofran Surongon. Wala kang Jeff. malabot kung milyon ang ginasuksok. Correct. Neva Jean Borja. Okay. Iyan na personal yan ni Pacman. Okay. Thank you so much sa mga aton nga mga naga-comment. Yung na-promise kita yung basahon natin. Arnold Ibanez. Sige, pre. Hindi lang balas, pre, ang gagwa, pati dugo. Alam mo na siyang point. Correct. We should respect man ang ano. Hindi Sharim Yang, good morning dira sa imo and enjoy sa paglantaw diri sa ato. ang sulat sa Bacolod, gali, counselor, ano ko lang niya, salot ko lang ni. Ang sulat sa Bacolod, ang nagapatigayon subong sang massive nga vaccination. Kagapon, may duwa kita ka venue, SM and Ayala. Sa Ayala, 1,000. Sa aga, 1,000 sa hapon. Amo man sa, so Butsilingon, 4,000 dapat ang target sa sulat sa Bacolod nga ma-vaccine. Tapos, buwas, gintion kinila sa National Heroes Day, magasugod ang 24-hour nga pagpangbakuna. Tanaw ka mo bala sa Bacolod City PIO, kay dira ka mo makakita kung paano ka mo makaregister, kung diin nga lugar, kag paano ka mo mabakunahan. Kaya target sang syudad sa Bacolod, sa nambata na kaina, nga tanan-tanan ang mabakunahan. So, sa matuod lang, ang National ATF, nagpasalig naman sa syudad sa Bacolod, hindi lang sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, ka sa Western Visayas, nga ila pagadugangan ang budget o kung ang kadamuon sang vaccines nga ila ginapadala dire. So, ang tanan-tanan, standby gid, hindi ka mo maginutok sa isa ka lugar. Kung do alang-alang kung tama ka damo, hindi magutok. Kay imbes karon nga proteksyon ang imo makakuha ka pa sang virus. Pero bilib kita gyapon sa sunod sa Bacolod, kiti 31 lang ya kabilog. Na panubo gid sang national
local government unit, ilagi niya effort, mga batabi nga ti, base ng nubo, gid man, no. Ilagi niya effort nga matapna, mapanubo, ining COVID-19. Kaya kung hindi nila effort, ang tanan-tanan sa palibot, subong nga na restricted, tani na kamo man ha, ang Bacolod niya samtang gadag kung iban, ganubo siya nga ganubo. Bot silingon, may ginahimo ang aton nga mga opisyales, may ginahimo ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Okay, nagapasalamat man gani ang Teleperformance Bacolod kag Trinity Christian School sa pagpatigayon sang vaccination sa ilang nga lugar. May nagtawag man sa aton kagapon. Siling nila ano ni sa Synergy or ano ni sa 450 sila kabilog BPO company, mapaschedule sila. Oh, grabe ang ilang nga pagsalig sa lokal nga panguluhan sa Bacolod nga nagayo sila nga ang 450 nila ka mga empleyado nga nagaobra sa sinang BPO company ila tanan nga ipa-vaccinate. So ginkontak naton si Doc Chris Rungon kag nga balsya nga tagaan sila opportunity. Sa Martes, Marisa pamati, Martes o kon sa Huwebes tagaan kamo sang liway sang syudad sa Bacolod nga ma-vaccinate ining 450 kabilog ninyo nga mga empleyado. Okay. Pero text ko karon kay basi way sa Blacabugtaw. Good morning kay Mama Jo Salanga. Cherry Rose Lobaton Arcangel. Strive to improve yourself, hindi magkahisa. Actually, ano man na, nang gusto man lang ni Christopher Min ginbalik pag gidablayaw. Nga magsikat. Kaya nila sa bation mo kung isa, kung kinanglan tanan-tanan nga kalainan balo ko sa social media, bad or good publicity is still publicity. Sa showbiz, mo na ya. The more yung istoryahan kaya, the more yung sikat ka, mo na sa showbiz. Because ang career sa showbiz, galipas lang, mo na nga, kawal ko nag-artista, gani, kay, o, sige mga politiko na lang kuya. No? Good morning, Mascara Eagles. Kapamatay sila? Mga kuya! Presidente, mga kuya. Joy Sobrevega, good morning. Amuman sa kay City Administrator, Chikoy Cheven Davila. Idol, good morning. City Adsang? Syudad sang Silay. Mayor Mark Silay. Velas, good morning. Okay. I-feature ta na next week. Actually, sa Tuesday, ara kita sa Syudad sang Silay, i-feature nato ng ilang tourism. Kita half-blooded sila nun. Kita kasi mama, Taga Silay. gid si native Mama. sang sila. Tourism, nami gid bing mga tourism subong ikiti ibaligya naton kapin pa pandemic. Ang ato na lang sa subong sang probinsya, sang Negros Occidental kag sang syudad sa Bacolod is ang tourism drive naton. Although mabudlay yan Ibaligya ng tourism naton. ta, because sarado mga boundaries naton, amo nang kapabudlay din sa aton subong. Pero at least mabalaan sang tao nga bukas sila, may limitasyon lang ko pila ka bilog, at least bukas sila. Iti balo ka income para sa Castellana. Grabe ang pandemic. Ang ginimo nila, sa bukid sila nag-concentrate, nagimo to sila mga cafeteria. Purpose nga ang mga tao nga malabay dito pakadtukan laon, kung sino tong malagaw, pwede ka hapit dito. Sus karon, kay nag-78 kabilog ang kapihan sa Banwa sa Castellana. Sa Barangay Mansalana, Barangay Mansalana lipat. Oo, basta sa bilog ng Castellana, damo-damo sa buong kapihan. Ti, biskan mag-anom ka lang da ka tao, nga native da. Yeah. Mag-78, amo na siyang napaobra nimo. Amo na siya nga, ang tourism drive, may mga option kita nga parang tao nato ng Kapila ka mga pamilya pieces sa kadlaw? kadua kaysa. Ako, isa duwa man. Kaya Dahil kung magsubra, grabe acid ko. Ako naman nag-palpitate ko. Ito buwan ko nervyos. Heartburn. Naglang kuhito ka nakadali, pala ka dayon, dayaw. Duwa na kabutang makapanervyos tao mo, kape, kagutang. Ay, kung kuhiton ka sa plakapi ka, kuragmang ka. Tapos yung damo ka utang, pag mo kuragmang ka man, diba, sabi lang ng sukot na to. So, duwa naman na siya pwede makapanervyos sa tao, no? Ang kape, kagang utang. Okay, so okay na, bayan naman topic. Okay na, solve ka naman. discuss kay karon malawig-lawig pa. Okay, so anyway, subong ang pinakauli nga Domingo sang Agosto. Correct. No? August 29, do hambal ako no, puraot ko no, pero ito daw sa tao nga mapisan, siya nagapaninguha, daw ay man niya puraot ya. Kag most importantly sa tao nga may pagtuo. Wala ay sa puraot ya. Inablang if there's one character nga na-develop ko ya, no, sa akong galingon, inablang I do not believe in failures. I only believe nga may mga butang hindi pa para sa aton. And kung may pangayoon kita nga hindi pa paghatag, rest assured nga kung ito pangabudlayan ta siya, kag maayong para ang purpose na sa kabuhit, ay hatagin na siya in due time, in His perfect time. So let us learn to be patient, no? Let us learn to wait, and let us always submit everything sa iya. Kay sa iya nga tsimpo, ihatagin na tanan niya. No? Not sa ato niya time, but sa iya nga tsimpo. So, dasunod na may istorya politika, 1 month from now, ma-filing na of candidacy
isa na lang kabulan, so balantayan ina siya, no, kung ano gid bala ang mahitabo, masadya diri sa Bacolod, masadya ang bilog nga Pilipinas, especially nga first time ini siya nga mag-election sa history sang Pilipinas, siguro nga amo ni may pandemya. May pandemya. Pandemic, So kasi gipa-meeting si Comelec kag si DOH kung ano bala ang mga proseso sang election next year, local and national, no? So bantayan ta na siya. In the meantime, bailang dayana ya tutok tayo sa aton man nga pwede iga pangabuhian sa nga Kung pandemic. mabuhi ka, balo ka, Councilor, kung pisan ka, ula ka gauntat paminsar mo kung paano ka maka income basta legal lang. Basta wala ka gauntat paminsar. Mauntat na siya kung lain na, for example, ang example tabla, si Marites bala. Kung iban nga tao gani imo paminsaron, hindi na makabulig sa pangabuhi mo. Hindi man na makabulig sa iya. Gingguba mo pa sa kinapoy pang sungad mo, pag inom mo gulpi tubig basi mapas mo, ito mo na mo mga chismosa. Why not nga paramdumon mo mayo insakto nga kung paano ka maka-income, Oo. paano pangwa ka dato gabang. Bilib Pero sa oras mo. mabilib ka pa sa mga online seller. Ako grabe kinabilib ko Ako man, sila mo. online seller, ya, salot. Pisan-pisan ka dyan. Daw hindi ka magpati. Tapos kita mo giblaga pala malhas pag deliver bla. Oh, ang aton pa kaysa si Grabe. Jin. Oo. Di ka baka siya biskan maitom lang kuya, at least buhi ko, Mabuhi di ba? ka. Kaya may, amo na bla, life is a matter of motor siya mo. choice. Life is a matter of choice. Kaya kung ikaw ang develop mo yang pamantay sa palibot mo, latawa bala, ang ka-develop si mong mata mo. Kaya pagwa mo pa lang, ang mata mo o eagle na siya nga makita mo ginahin mo sa mata. Dobay na pala. kilar gani, dobay na kilar. Ato na, nag-away na, nagyayawanay ng piyak ng balay. Matita ga Oo. Tapos lain nga skills nga develop si mo hindi pagpangabudlay. Kaya ang mga tao lang Pero talent man nagyapon, is talent man. pamantay. Grabe na sila ng ano na sila ng multitasking na sila. Na-observe ko na sa mga ang opisyo pamantay na vlog pa chismis lang. May miga na silang kinastorya nila to bla. At the same time, ang lungga nila makabati na sang kakatabo sa piyak. Kuha na siya. Kabalo ka mads, ang kabuhi ko kasadya. Pero ang lungga niya na to, 7 cents na, multitasking. may sense na, grabe. Tapos may third eye pa na May sa. third eye pa na. Oo, mga katulok din siya, pero ang matay ka. Makita yang ang bata ni Chay, may upod. may gitapos ang gabi. Grabe nga skills sa mga chismusa. skills na. At the same time, Pero mo na skills nga, hindi ka kwarta. Oo, Makakita oo. ka lang kontra. so sini nga pandemic, maningwa kita nga makapamantay, hindi kita mag-fuel sang gamo. Tingwa, no? tama pa man, tembal mo. Ay ang maka-income, makapangabudlay, likawantang pamantay, no? Kag likawanta ang pag fuel sang gamo sa pariyota. Ang pagpasapasa sugilano nya wa isang tsakto nag-ano na siya. Nag-cater na siya sang gamo sa palibot naton. So as much as possible, tutok kita sa mga butang nga pa dito pagpangabuhian. Good morning, antes kita magtakop. No, good morning sa kay Jesky no Fable. Good morning sir, shout out magutod ka mo. Yes, ma'am. Kamarista Ryan, good morning. Konsi si Ising, Ryan. Sir Mark watching from Japan. Si Tita Gloria ho, Lasafin etang. Mga Dito, batchmates dito, ni Mama ako bala, na. mga batchmates ni Mama. Why na taka Ay, yun sa ba? Bantilan Malayang, sakto kay Councilor. Star me exactly, they don't have life. Chismis sila obra. Oh, sakto Relma gid yung May Councilor. Jacinto watching from MG. Daw CCTV na sila. Paninguha lang kang hindi mamantay. Kita mo tong Aiza in-share ko. Malayang. Kita mo tagin. Yeah. Oo. Okay, so, Okay. na, wala na kita time. Kita ay kita liwat next Sunday. First week sang September. First Sunday sa September kita next week. So thank you very much at ang mga Share your kanghel. tagpalamati subong. Thank you. Upod yung mo diri sa aton every Sunday morning. Once a week naman niya. Banding kita sa kahanginan. Update kita sa mga information diri. Kag-enjoy kita every once in a while. Don't forget niya magsimba subong aga. And tandaan tagit perming bisa na kasako, mas spend kita time sa Ginoo, sa aton faith, sa aton pagistorya sa iya because siya na yung provider sang tanan-tanan. No, ang whatever problem may mayara ikaw, i-cast mo na sa iya ang mga burden mo because kung siya na ang magbulig sa aton, nothing is impossible. Namin ito kagapo ng imong advice kay Makmak. Seek ye first. One of my favorite verse gina siya. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Correct. So, Ihatag yan. kaluoy na blas ang iba, no? Masakit yun ang buot mo nga ang iban wa ikabalo sa sekreto sa kabuhi bala. No, so that is very simple. Logic nahatag na siya sa aton, gin-feed na sa aton, kulang na lang sa aton ihibalo. Kag dapat diskubrihin ta anong truth because ignorance of the law excuses no one. So, kabalo kita nga kung unahon ta siya, tanan i-provide ya, ano pag nahulata. Correct. Madamang kasalamat, inisagyapan ninyo ko po si Alagad Konsehal Israel Ising sa Langga. Kag ini naman si Mark Salanga. Kita next Sunday sa Bacolod Action Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.